Sa panahon sang pagpanuga sa Ginoo, ang iya plano nga ang iya tanan nga mga tinuga may kabuhi nga walay katapusan. Apang nagsulod ng sala. Pero hindi ini makabalabag sa plano sang Ginoo nga pinagi sa iya nga dugo sa Kalbaryo. Ini nga mga plano sang Ginoo matuman kag madayon gid sa hindi madugay nga panahon. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, o kung pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Filipino Dentist College, diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningat iyon, ari ang akon duwa ka mga bisita. Originally, duwa gid sila halin sa Cotabato. Ang isa sa South Cotabato, ang isa sa North Cotabato. But they are Ilonggo speaking mga kauturan. Ang ako nung napakilala sa inyo, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Business and Accountancy, isa ka CPA mga kauturan. Wala sang iban, si Ma'am Sheila Joy Diaz Samion. Ma'am, may adlaw sa inyo. Maayong adlaw, Pastor. Kag maayong adlaw sa aton mga tagpalamati. So, ari naman kita subong sa aton simanal nga pagtuon. Kabay pa ang aton pagtuon subong makasabat sa mga palamangkutanon nga ara sa aton mga huna-huna. Ilabi na sa topiko nga aton igasaysay subong. Yes, ma'am. Thank you very much. Yes, I am excited, ma'am, sa atong topiko. Ang aton ikaduang, akon kaduang pakilala sa inyo, halin man siya sa North Cotabato, hapang ang iyang pamilya po niya ari sila diri. Kay diri sila nagatudlo both ang mag-asawa diri nagatudlo sa CPAC. Si Pastor Rafael Carado, hindi madugay mag-Dr. Rafael Carado na siya. Kay nagasulat na siya sa iyang dissertation. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. Pastor, mayon adlaw sa inyo. Mayong adlaw man pastor kag mayong adlaw man kay ma'am upod sa aton nga mga tigpalamati no nga nagasubaybay gid sang pagtuon subong kabay pa nga karon nga simana maga-enjoy naman kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Yes, Pastor Rafael, Ma'am Sheila, that's correct. Kaya ari na kita sa bago nga trimestre. Nauna naton nga leksyon sa ikapat nga trimestre. Sa English title ya, On Death and Dying, Our Future Hope. Sa Inilonggo Siligaynon, ang kamatayon kag ang pagpakamatay amo ang aton paglaom sa ulihing ng mga kapanahonan. Habang sa hindi pa, ako na pasalamatan ini ang aton mga sponsors. Aton mga sponsors sa sining quarter, sa last quarter. Sa gihapon ang mga mag-asawa nga Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John Luciano and Goldie Joligi Jr., ang Mark and Meryl Mendoza, ang mga magulutod nga Ma'am Gina Pehedero Ilumer, kag Sir Alex Pehedero, kag ang mga magulutod nga Marlene Jamie and Anneli Trenio. Thank you very much sa inyong mga kauturan, sa among mga sponsor. We love you and God will bless you. Okay, ara man kita sa aton nga Radyo Bandera, Sweet FM, kada Biyernes ang gabi, alas 8:30, tubtob alas 9:10. Ara kita mga kauturan sa Facebook, sa YouTube, inyo na ang aton nga account, CPAC Isday Church, / ang pagtuon subong. Ara man kita sa Hope Radio Hinuban, kag Hope Radio Southern Mindanao dira sa General Santos City. Okay? So, kabay pa ang Diyos magapakamayo sa ato.
Hato ni ko ang atong mga ulo sa hindi pa kita magpadayon sa atong pagtuon. Sa siningation, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Surrender sa amon kaugalingon. Kabay pa, nga imo kami gamiton sa sinigin nga tiyon. Nga ang amon nga mga discussion makabuligid sa amon mga nagapalamati kag sa amon mga viewers. Kabay pa Ginoo nga ang pagpakamayo mapalinton man upod sa ila sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Mama aton sa tsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto mabasa sa Isayas 14 versikulo 12 nga naghambal siya dire. Daw ano nga nahulog ka kutob sa langit o kabugwason anak sang kaagahon. Daw ano nga ginpulod ka sa duta, ikaw nga nagpukan sang mga pungsod. Amen. Pastor Rafa and Ma'am Sheila, kanami sa aton nga leksyon. Ako excited. Pero ini nga pamangkot, dugay na gini nga mga pamangkot. Alin pagit sa unas, ta subong, daw hindi gid satisfactory ang sapat. But at least, matagaan naton bird's eye view. Kung nga aman, nga naitabo nga ang perfecto nga Diyos with a perfect creation, okay? Hindi lang perfect, omniscient pa, sa aton pa, all-knowing, may ara nga na nagtubo nga sala. Yes. Ano ang behind sini Pastor Raf? Amo ni ang aton nga tun-an sa sini nga simana. Yes, Pastor Raf. So kung aton matun-an mga kauturan ang problema naton subong nga simana nga ni Simana, oo. kung di naghalin ang Gani, sala. with a perfect world universe, may rebellion nga nitabo. Kaysa pagtugas ang kalibutan, ilabi na gid kay Adan kag kay iba, ato nabalaan nga perpekto ang pagtugas ini. Pero later on, why man nabalaan kundiin halin ang sala nga nagsulod sa Kalibutan. nagsulod lang sa manog, no? Yeah. Ang ato nabalaan, no? Sumala sa Genesis. Yes. So kung wala sang intertextual study nga matabo, hindi tagid mabalaan ang prior sang Genesis. Yes. Genesis 1. Amo naton tunan pastor. Yeah. Yes, Ma'am Sheila. Nga, perfect universe, perfect ang langit. Mga may rebellion na tabo dito. Amo gani na nga bali pastor. May misteryo. Yes. Kung hindi nat daw baga mga puzzle bala pastor. Kung hindi naton ipang connect ni nga mga explanation, mga bersikulo sa Biblia, hindi naton totally ma-picture out kung ano gid bala ang natabo sa mga nagdiligan. Okay, amen. Yes, mga kauturan. Excited na kami nga tatlo. Kay amo ni ang atong tunan kung paano gid. Hindi kami kapasalig nga matungkad ginaton. Pero mga kauturan, you will be satisfied of our answer. Ako nagapasalig, pinagi sa bulig sang Espiritu. Creation and expression of love. Ma'am Sheila, ikaw ang ako nunahon. Ano na ang creation, expression of love? God is love. Paano naton mabalaan nga ina-expression sang pagkatao sang Ginoo? Nga ang Ginoo gugma. Kung aton tanawon mga kauturan no, ang aton bala nga kinabuhi, hindi kita mag-survive kung wala sang nature. Diba? So, ara pa lang grabe nga kadako nga expression kung ano ta kapalangga sang Ginoo. Yes. Kag kung aton ganitan awon, bisan pa nga grabe kanami ang creation. Imagine mo lang pastor ang bula. Magani. Diba? Do kagrabe nga mystery. Imagine mo ayhan kung ang kalibutan wala sang color, wala sang puro lang di pastor brown tanan. Pero even ang ari nga mga butang sa aton palibot makita gid naton kung ano gid kadako ang gugma sang Ginoo. Yes. Kag ang creation nagapatag sang gugma sang Ginoo. Makita naton ang pagka-synchronize kag ang pag-color combination, ang hangin tanan-tanan, everything sa creation express. Who is the creator, Pastor Ralph? So ang pagkaibalo sang sala, no pastor, mo ang hindi pwede nga mag-start kita sa lain nga butang. Sumala pa sa atong leksyon kag sumala pa sa pag-intindi sang whole story sini. Kinahanglan maghalin kita sa Ginoo. Ang pag-intindi kung ano ang Ginoo, kay hindi ta maintindihan ang sala kung hindi ta maintindihan kung ano ang Ginoo. Yep. Busa sa Sunday naton nga lesson nagsugod gid ta
kung sino ang Ginoo. Kag kita nga mga tao, kita nga mga tao pastor, wala kita sing lain nga access abi to know God. Gawas sa Biblia Yeah. kag sa nature. No, karon sa paglantaw naton sa nature, makita naton ang mga tinugas sang Dios. Kag sa sini nga mga tinugas sang Dios, naga-express ini siya sang creator, sang nagtuga. Sang manunod. Now, diri sa dira nga imo lantawon ang mga tinugas sang Dios, imo makita ang concept sang gugma. At lantaw ka sa mga sapat, lantaw ka sa mga peers sang mga sapat bala, makita mo magapalanggaanay sila. Pero makita mo man ang evil. Amo na bala ang ginahambal diri. Makita mo ang gugma, makita mo man ang evil. Nga nagapalanggaanay sila, litero nag-aaway naman sila. Bisan sa mga tutoy, makita mo ni sa paglantaw mo sa mga piso, mga manok, makita mo ni siya sa nature, Yep. no? So, pero ang pinaka-importante diri ang ginahambal diri, no, sa aton leksyon nga ang pagkamanunuga sang Dios naga-express, nagapaintindi ini nga ang Dios gugma, no? Ang tanan nga mga natugang aton makita ini naga-express sang gugma sang Dios sa aton nga kalibutan. Kag ilabi na gid sa tanan nga mga tawo nga iya nga gintuga pastor. Amen. Yes. Thank you, kid Pastor Rap. Ma'am Michela, may tatlo ka mga basic ways kita nga nakuha sa atong election. May tungod sang creation. Ang number one, God's love is the expression of creation. Okay. And then, number two, ang gugma sang Ginoo, unconditional. And then, ang number three, nga ang gugma sang Ginoo, gin-express niya sa tanan nga I mean, makita nimo ang karakter sang Ginoo sa iyang creation. Ma'am, can you please elaborate a little bit? Ano ni ang gugma? Nga ang gugma ang ginhimo sang Ginoo nga common denominator o foundation siyang creation. Tanawa bala kay gintagaan niya gugma gibabayan niya. Oo. Nagsulot ng sala. Amo na aton man, di ba, at least can you give a little idea regarding the foundation of creation as love? Kung tanawon gid nato no, ang Ginoo gugma gid ang hambal ni pastor gani kagaina nga nagsugod kita bag-o ta magkadto sa sala. Intindihon anay naton kung ano ang aton Ginoo. Di ba? Kag kung aton tanawon pinaagi sa nature makita gid naton maintindihan naton nga kung ano gid kadako ang gugma sang Ginoo nga nagkambal siya diri ang una nga punto nga ang gugma daw kuno hindi ni siya nga pastor no may gugma ka nga imo-imo lang ikaw lang nakabalo Kinahanglan diba ma-share mo gid. kinahanglan naga-share gid so kung tan-awon naton sa nature ara gid tanan diba hambal gani nga kung may isa ka element nga madula kita tanan mag-suffer sa nature. Kag kung tan-awon naton, makakita naton sa nature ang unconditional nga gugma sang Ginoo. Yep. Kung hambal gani nila nga imagine mo tagpilang oxygen sa ospital pero kita free. Free. Diba? Kung sukton sa Ginoo ambot lang kung ano nang matabo sa aton. Kag kung kita bisan sa aton nang kita makasasala man no. Pero kung magtan-aw tang hambal naton nga ti kay ang Ginoo gugma, diin mag-originate ang sala. Kay kita gani sa aton kaugalingon kung gahigugma ta pastor we want the best diba Yeah, sa aton so hinigugma. so kung ang gugma kung buting ganon nga kung gugma ang Ginoo hindi naghalin sa iya ang sala. Yes, and that's correct. Okay. Sa aton nga Monday, Pastor Raf, free will, the basis of love. Okay, God is love. Oh, anong natabo, Pastor? Kaining free will ba lang? Tagaan mo, kahilwayan ng tao, dako na nga risgo mo. But yet, despite nga nakita sa Ginoo kiti omniscient siya, kabalo siya kanang may tabo. Pero sa gihapon, iya lang gihapon, gintagaan. Tani robot na lang iya gintuga para nga wala sing delikado. Wala niya lang gintagaan free will. Iya na lang duso butongon ang buton para nga ang iyang creation will still maintain as perfect creation. Pastor. Yes, amo ni ang the best sunod pastor nga may balanta nga sa tanan nga mga tinuga sang Ginoo nga naga-express ang iyang love. Ang tao ang gintagaan sang Kahilwayan. freedom of choice, of free will. Ang tao, ang mga anghel, gintagaan niya sang kahilwayan sa pagpili.
Kag ini sumala pa gasa ini sang Dios sa tao, gasa ini sang Dios sa mga anghel. Dulot, yes, sa ilong. Dulot, okay. Kag kung akon ibalik pastor no sa Domingo, supposed to be kay ang Dios gugma. Ang ibalik sang tao sa Dios, gugma man, no? Pero tungod sining free will nga ni, may ara siya freedom nga hindi niya ibalik ang Gani. gugma nga ini. Kag amo ini ang ara sa tao nga kag or kun sa mga anghel nga mga tinuga sa Dios nga siguro mambalta wala sa iban nga mga tinuga. Yes. In which tungod sini mambal ginaton nga ang Dios gugma. Yeah. Kay kung akon pastor kay tinga aton diri nga naton ang origin of sin Yes. bala ang origin of sin. Hindi naton mabalik sa Dios ang sala kung nga halin sa iya ang sala kay ang Dios gugma man, no? Now, ano kadalom ining gugma sang Dios, pastor? Para sa akon is a mystery. Hindi ko Yeah. matungkad eh. Yeah. Hindi ko matungkad. Amo na nga kung ibalik ko naman dito kung nga ano kadalom ining sala nga ang nagtunga ini tungod sang freedom of choice do hindi gani kuya kontento mo. Oh, do hindi tungod lang sa freedom of choice sang tao kag freedom of choice sang ni Satanas sa mga anghel bala. Dira lang gid naghalin ining sala. No, tungod sa sayop nila nga pagpili daw hindi man ako kontento pastor pero amo niyang amo niyang explanation eh. Yeah. So para sa akon if God's love is a mystery, sin is also a mystery. Yep. And that's correct. Yes. Thank you, gid Pastor. Ma'am Sheila. Oh, ang plano gid sang Ginoo nga gintugay hindi robots. Okay, hingambal ni Pastor nga pinagi si gugma because God would like also when God gave out love, gusto man niya nga ang mabalik sa iya gugma man. In other words, there is a relationship, there is a symbiotic relationship. Yet, may danger there. Yes, ma'am. That's why natabugid nga nagpakasalagid si Lucifer. Sa akon diri makita na sa Monday nga may aras ang mga tao nga gasunod pastor, duwa ka tao gasunod, pero ang isa willingly, ang isa hindi willing. So dira naton makita, dira mag-divide kung ano ang ginatawag naton nga gugma. Kay hindi mo na matawag nga gugma kung gipilit ka lang. Ginpilit. Yes. Diba? So, when we say love, you have to do that willingly. Yes. Diba? Bisa, wala bayad, wala kung ano man, wala ka gid expect anything in return. Diba? So, amo nang gugma, amo nang pagpili, ang bako gani kagaina nga, ang tanan nga butang sa kalibutan, the nature, kontrolado na tanan sang Ginoo. Pero ang isa ka butang nga wala gid gikontrol sang Ginoo aton free will. Kay nga aman, kay palangga kita sang Ginoo. Yep. So, kung atong tan-awon no, ang Ginoo hindi gid pwede nga sa iya ginaghalin ang sala pastor kay gugma siya mo. Kag tungod sa gugma may ara nga pagpili ang tanan nga mga tinuga niya. Ang ilabi na gid ang pinaka crowning creation sa Ginoo, ang masterpiece ang Ginoo, kita nga mga tao. So, hindi ang Ginoo naghimo sang sala, pero kung atong tan-awon tungod sa iya gugma, He allows. He allows. Yep. Gitugot sang He Ginoo allowed. nga magsala. Pares ikaw pastor, tatay ka, ang imo bata gusto mo gitanin na perfect. 'Di ba? Pero kabalo ka nga may ara siya tendency nga magpakasala. Yeah. Pero palangga mo siya gapon. Yeah. Oh. Kag despite sina nga kabalugid ka nga may tendency ang bata mo nga mag-wayward later on, magsupak later on. Yet ipanganak mga plano gyapon ka nga mga anak mabata ka. Oh, even though it's a gamble, but that is the fruit of love. Yes. Pastor. Idugang ko lang dire sa Monday pastor nga yes it's tinuod nga may ara kita freedom of choice kita tagaan kita pero along with it is a responsibility. Yep. Tungod kay ang aton leksyon nagambal nga may ara ini consequence no sumala pa sa nahimo ni Satanas kay kung imo pasundan gid bala ang imo nga mga palamang kutonon no sumala pa sa aton leksyon nga
Ti ang Dios man ang nagtuga kay Satanas, ang Dios man ang nagtuga sa tao. Yeah, So sa aton kay siya sa iya man halin ang free will kay gift man isang Ginoo ti supposed to be ato sa iya naghalin man aning yawa o kung ang sala or hindi mayo, no? Pero sumala pa sa aton leksyon nga hindi sumala pa sa imong gibalgay na nga God did not really ordain sin, but God only allowed things to happen. And how? A mystery. Yep, and that's correct. Even though nga nakita sa Ginoo nga mag-exist ginang sala because sang kahilwayan, the free will, the freedom of choice nga ginatagya sa angel nga tagya sa tao, yet ang Ginoo nagsalom sini. No. Kaya ang iya gusto nga ang tao nga magserbisyo sa iya, ang tao nga may relasyon sa iya, ang relasyon pinagi sa gugma, hindi ginpilit. Kaya ang asawa ginpilit, why gid kalipay. Ang bana nga ginpilit, wala gid kalipay sa sulod sang balay. Yes. Tanawa ni, sa aton nga Tuesday nga eleksyon, tanawa, kundi nagwa sa Satanas. Kay ginabusuan ni Satanas, ina nga freedom. Yes, Pastor. Yes, there is Martes ginisgutan diri ang kung paano si Satanas no nagpasaka sang iyang kaugalingon. Aton gintun-an matun-an diri mga kauturan nga ang gingamit diri amo ang lokal o kun historical nga hari sang Tyre nga amo ang simbolo ni Satanas. Ti kung imo lang tawon ang karakteristik sa tunga tao, tong prinsipe nga ara sa Tyre, nagpadako siya sa iyang kaugalingon nga nagahandom siya nga maging isa na ka Ginoo. Ang Tyre man gud pastor is ara siya sa coastal area. Do silingan lang ni sila sang Israel. Kung imo madumduman sa time ni King Ahab, diri ni naghalin si Queen Jezebel nga area sa Phoenicia bala. So ari gid diri ang ginatawag bala nga bulwarks of gods, kadaw mga Ginoo idol worshippers bala nga mga tao. Ari diri ang mga pataasay ni di Ginoo mo. Mga ni patas-taas kung sino powerful nga Ginoo. Muna nga sa panahon ni Ezekiel, diri niya ginkuha ang historical typology ni Satan, no. Kaga sumala pa nga si Satanas, of course bala naton nga gintuga siya nga perpekto pero tungod sa iyang handom nga maglabaw pa sa Dios. Yeah. Tungod sini sumala pa why na siya nakahuna-huna sang pagpasalamat kay ti ang title diri mo Mysterious Ingratitude bala nga gali kita nga mga tao, kita nga mga tinuga nga may freedom of choice. Why kita singlain kay mabalik ko dito bala sa creation, purpose sang tao nga ginhimo siya, anghel nga ginhimo siya. Para nga maghimaya, give glory to God, maghimaya sa Ginoo. Pero sometimes malipatan ini sa tao, kag tungod sina, dira nagasulod ang sala. Yes, okay. Ma'am, sa ato nga Wednesday election, ari naman diri ang ano ni ang comparison sang Jerusalem or Mount Zion sa Babylon. Okay. Nga ini ang Babylon, of course, bala naton common gid nga kung Babylon maghambal kita ni Nebukadnezar. Nga instead nga na ang iya lang ang damgo ni Daniel ang ulo sinadako nga larawan amo ang bulawan. Ang iba niya nga bahin hindi na bulawan, but yet Nebukadnezar when learning nga mo galina he made pure gid nga gold, yes. So, nagasimbolo man gyapon siya sa kay Satanas. Yes, ma'am. So, kung atong tanawon, ang desire bala, ikaw gid ang pinakataas. Yes, Hindi ka gid gusto nga ulo lang ng gold. Dapat tanan gid gold. So, number one mga utod, garbo. Diba? Or pride gid. So, bugal. So kung atong tanawon mga utod no nga kita gani kung atong tanawon kung mabalik man ta sa creation ano to pala kagamay? To pala kagamay pero kung kataas-taas ang atong garbo. Di ba? Na-realize ko first time ko nagsakay sang plane bala pastor tera ko sa window sign ang mga
balay nga kan dagko-dagko ba do mga ano na lang gid ayan kagamay ang tawo. Kumato ka gid sa babaw gid. Oh, pero kung aton tanawon no, kisa natapakan ng imutudlo do ka manggira ka na bala tungod sa aton mga garbo. Yes. Kag nakita ko diri no nga bala nga mas dako ang aton tendency nga magpakasala o magtubo ang aton garbo. Kag na-realize ko no nga tungod sini diri nahulog si Satanas. Yes, and that's correct. Kanami ma'am sa imo nga Ilocon lang ang punto lang nga gamay lang kita kayo ay kumpara sa Ginoo. Tungaw lang guro ta ang Ginoo dako. But ining tungaw ining aton nga mga pride ang aton nga ni nga garbo ang aton nga handom ang aton bugal among nagapatubo sa aton nga we think we are big as God nga Though image of God with the pastor. nga in reality kagamay sa aton iyat sa aton una we think we are big as God. Yes. Yeah, pastor. Amo na pastor nga pero beyond that ang tao wala gin pabayan sang Dios kay sumala pa sa aton leksyon nga kung ara ka sa Babylon permi ka ginapanggitaan sang pamaagi sang Dios nga makabalik sa Jerusalem. Yeah. Because Babylon is the symbol of being away from God, no nga daw naglayo ka na sa Ginoo, ginapabalik ka sa Ginoo sa Jerusalem. Kag ang pagpabalik sa imo usually is ang initiative giniya sa Ginoo nga mapabalik ka sa Jerusalem, no. So same thing no sa aton nga mga pride as although we have this freedom of choice nga may freedom of choice kita ma'am Oo. Pwede kita yung mga mag-pride. Magpagarbo. Oo, part sa aton freedom of choice nga maggarbo kita. Pero tiyan mo na, good news sa aton leksyon, nga mabalanta nga inagali nga garbo, paggamit sang freedom of choice, it will lead us into destruction. It will lead us into the kind of work nga nahimo ni Lucifer samtang ato siya sa langit, pastor. Yes. Thank you, Pastor. There is a Wednesday, Pastor, ako mga nakitaan, nga may duwa bala ka kingdom. Yes. Oh, the kingdom nga ang Ginoo ang Jerusalem, simbolo sa Jerusalem. Ang kingdom nga ni Satanas. Ang gusto sa Ginoo, nga dito kita ma-intra sa iya nga ginerian. Yes. But there are people nga nag-choose gyapon, nagpili gyapon dira kay Satanas sa kingdom ni Babylon. Okay. Ang imo punto, Pastor, kanami gid nga ginapaypay sa Ginoo. Dasig ka mo diri upod ka mo di sa amon. Come out of Come her. out of here, my people. Kamu nga dira tao ta kamo, dasig kamo. Yes. Oh, kabay pa nga magwa kita, pastor. Yes, and Amen. that's correct. Oh, kay kabalugi kita yang si Satanas, ina nga kingdom Babylon, maperde gid na. Wala na kita panahon, pastor. Sa atong nga Thursday, pastor, anong imo nakita diri ang picture out, ang general bird's eye view of Revelation 12? Sa pagtuon sang Revelation 12 usually wala ako ga-start sa verse 1 no pero diri ako ga-start sa verse 9 verse 8 kay ari diri ang istorya gid nga una-una amo ni ang away nga natabo dito sa langit amo ni si Michael kag si ang dragon nga mo ang yawa kag ato nakit-an nga napildi ang dragon napildi ang yawa upod sa iya nga mga anghel. So ari diri although may ara sila freedom of choice pero God's judgment, pastor, ang nag-prevail dito sa langit. Yeah. Nga si Satanas kag ang iya nga mga anghel gintagaan gid sang Dios sang justice ang ilang nahimo dito sa langit. That is part of God's love, pastor. Yeah, That is correct. part of God understanding sang gugma sang Dios nga ang gugma sang Dios way nagapabaya. Ang gugma sang Dios deal sa problem of sin, nga bisan pa sa ginsuguran nga nahimo ni Satanas dito sa langit. Yes, and that's correct. Yes, Ma'am Sheila. Sa diri makita nato no nga ang gira sa langit, pastor, nagpadayon sa aton panahon subong. Yep. Kaya nag-spread pagid gani sila. Kag kita tanan kada isa sa aton mga kauturan ara kita sa silinga sa tunga sang kontrobersiya between sa good kag sa evil. Kag ano bala ang aton ikadaog sa kaaway? Diba? Anong pinakadako? Paano bala naton ni madaog
kaya bala naton ini sa aton kaugalingon tungod kay nahulog na gid man sa sala ang kalibutan kung hindi man gid totally naton ma-answer kun nga pero ang aton atubangan subong ang aton realidad nga ara kita sa sining mainit nga away. Kag ang akon diri kanami pastor no, si Kristo nagdaog. Amen. Kag kita may paglaom. Yep. Amo nung pinakanami nga nakita ako diri nga kita maluya kita sa aton kaugalingon pero may ara kita dalang panan nga amo ang aton Dios. Kag Yes. tungod sina may ara kita kanami gid nga paglaom mga Yeah, kauturan. kanami. Kay kung aton balikan sa usay sinugdanan pa lang ang Dios gugma kag ang Ginoo nagagigugma gid sa kada isa sa aton. Kag mga katuran hindi gid na naton pagdulaon sa aton panghuna-huna no bisan anon kainit ang away ang aton Ginoo gugma kag kita tanan may paglaom. Yes. Ma'am, kanami, gid sa imobla expression sa pagkailonggan ni mga. Kanami, gid. Oh, sa atong Father is really hope. Yes. Okay. Ang overall pictures, ang Revelation 12, bugna 12, mga kauturan, nga may rebellion sa langit. Kag si Kristo nagpanginmatay. Kag ina nga rebellion, nagpadayon hasta subong. But, ang kanami lang, there is an assurance because Satan is a defeated enemy. Siling ni Kristo, balik ka mo di sa akon. Diri ka mo upod, mag-citizen ka mo balik sa akon ginirian because there is an assurance of victory. Wala na kita pananubos nga, Ma'am Sheila, ang imo last take. Ang gani na mga kauturan no, ang pagpili, ang free will. May isa kadako nga pribilehiyo pero may ara ni siya ginagaangot nga responsibilidad kag mga consequences. So, wala ko kabalo kung anong mga pagpili ang ginaatubang ninyo subong mga kauturan. Ang ako na gid nahangyo nga sa pagpili naton aton gid pilion ang Ginoo. Amen. Sa tanan-tanan nga kung ano man ang mga desisyon sa aton kinabuhi, balik gid ta mga kauturan nga ang Ginoo gugma kag siya gid aton pilion kag kung siya aton pilion makaangkon gid ta sang paglaom kag kadaugan. So mugid na ang akon nga reminder sa akon kaugalingon kag sa aton tanan pilion ta ang Ginoo. Yes, ma'am. Thank you. Yes, Pastor Ralph. Sa ako naman, no, game is over. I mean, studying the book of Revelation, ato nabalaan, pildi na si Satanas. Kag ang aton role karon is to choose. Between sa Ginoo kag kay Satanas. Sa side ni Satanas o sa side sa Ginoo. Kag ato na nakita ang end game, ang katapusan sang istorya nga pildi na si Satanas. So nga ang padayonon pa man naton pili no. Nga makigbahin sa iyang naging harian. Yes. So with the grace of Jesus Christ, we can all be victorious. Kay ini amo ang ginsaad sa aton no. Sumala pa sa aton nga leksyon kag pastor kung akon iangot sa aton nga tema subong trimestre, quarter. Death, dying is gone. Okay, from the very beginning, again explain na isang Diyos, ini nadaog na ni Kristo. Amen. Mga kauturan, ang Ginoo gugma ato na explicar. Kag bisan ay balaan niya nga kintagaan niya freedom ang tao sa pagpili. Behind that is the tendency for man to become rebelde sa tubangan sa Ginoo. Yet iya ina gin gamble, iya na gin risgo because God wanted love coming from us. Nga atong serbisyo sa iya, ang atong pagpili, bibendo ginaimbitar kita ni Kristo, yet that is invitation. Wala ginbutong, wala kita ginpilit nga magupod sa iya because ang gusto niya, nga ang tanan ng magupod sa iya, pinagi sa gugma, kag pinagi sa iya bulisyon, sa iyang plano, sa iya gidyang freedom. Nga kita magasunod sa iya. Thank you and God bless each one of us. Pastor Ralph, can we close our prayer, study with prayer? Magaduko kita, amay nga langit nun, yara ikaw sa kaitasaan sa mga langit, nalipay kami Ginoo sa sining tion nga nakahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong, ilabi na gid sa misteryo sang sala, misteryo man sang kaluwasan, nga sa diin, way kami sing sarang mahimo, kundi amo ang pagtugyan dira sa gahom ni Kristo. Nga sa diin amo lamang ang maghatag sa amon sang kadaugan sa likod sa tanan nga mga istorya
sang kaluwasan, istorya sang sala, kabay pa Ginoo nga ang amon nga pagserbisyo kag pag-alagad ra sa imo, ini matapos man nga may kadaugan nga istorya dira upod sa kay Kristo nga amon manuluwas. Salamat Ginoo sa amon nga sa imo nga pag-upod sa amon nga pagtuon subong. Panalangin ang tanan mga kauturan nga nagatuon upod sa amon sa ngalan ni Hesus nga amon manuluwas. Amen.